Ari sa aton nga linya si Sir Bambo sang Philippine Drug Enforcement Agency diri sa Negros Occidental. Sir Bambo, good morning and congratulations. Good morning, sir, and thank you. Aha, welcome sa Action Radio Bacolod dinhi sa Action Brian Morden. Napahat-pahat ko na gid mga initials kahapon nga investigation ninyo sir sining duha nga nakuhaan sang 20.4 million pesos more or less nga ginapatihan siya bo. So far sir kagabi or after sang mga interviews sa katapos sa media yesterday, may mga latest kita sir nga nakuha sining duha sir. Action Brian, medyo limited gid ni sila mag-istorya. Aha. So, ang makuwatan lang ang mga ginagmay lang impormasyon, no? So, sunod ni sila, nagbiyahe sila to Batangas kay ma-attend sila kasal. Then, they're going back to Marawi, pero Ilaway is Bacolod. Nga, which is ang sa aton nga pag tanaw sang ilang mga identification card nang may mga temporaryo silang IDs which is ready sa barangay sa Bacolod ang ila address. Aha. Magambal kita temporaryo, sir. Anong bot silingon sinaman like ano nga mga IDs ni Sir Man? Ilang mga mga local IDs lang, mga postal ID, aring sa do residence ID siguro tong ako nakita kagapon. Okay. Sila nga dira sila sa may barangay 31 sa likod sa South Terminal. Okay. Hindi idya mga authentic like for example abi mga Comelec ID, ko mga national IDs naton subong way pagin sila sina sir. Wala kami may na-recover nga mo sina pero ginapadalman pa naman kung mga origin ba ni kay may ara kami subong base pa lang may ma-feed sa amon sang driver's license kung gina-address para ma-determine ta kung dugay na gid man di sila or ang ila ginaalibay nga malabay lang sila going back to Marawi. Aha. Okay. Pero sir, sa padayon yung pagpulong kusisa aside sa ila pagpamangkot nyo kahapon, may na-monitor gid man kamo diri sir sa Bacolod nga posible amo ang magasalo mga lagko gid nga sindikato sa Bacolod kag Negros nga posible magsalo sining 3 ka kilo nga ini. Sang bago sila magabot no, wala pa gid man tamin na monitor nga may makuha sini. Tungod ang gasulod di sa aton Action Brian after sang mga prominente nga ngalan balato nga mga drug group nga daw nagkalapapas na. So do damo yung mga guro gagmay lang hindi ta pakilala, iban hindi pa watchlisted. Amo ni silang mga bago nga player nga nagabiyahe kag matamat diri naman na pundar diri sa Bacolod. So meaning magambal kita nga bag-o nga player daw na surprise gid man kamo sa mga names nila kahapon ni sir. Yes, Action Brian, kay tungod nga gitan-aw taman ito kay ang aton mga brother nga Muslim do halos mga parpariyo ni ilang nga mga ngalan. So ikumparata sa mga ara sa aton listahan. So wala gid ni pagugid ni sila nga mga tao naman. I see. Pero sir diri sa Bacolod kag Negros aside sining duha, kundi may mga local drug group kita diri nga na-identified na gid man like PDEA kag PNP. May mga hindi local group yang identified man sir pareho sa ila abi nga nag-abot diri sa aton kahapon. Sa una may-ari na di local group na yang composed sang mga Muslim brothers no. Uy. May na-identify na mga diya sa una. So galing tungod sa ga-evolve man ang ilang transaction, so gagamit man sila lain naman nga tao or ang mga tao nila nga iba nagkalatakpan na sa kwan lang damo naman ta nadakpan nga mga na nila mo drug group members ang una tong drug group nga composed na sa mga Muslim. I see. So kahapon dito sir kundi pwede nyo to maokay ang kotse nila sir. Why gid man sa iban nga names abi nga address to, from to, do amo sila sir how? May-ari to sila yung dugi conceal nila do mga accessories man lang to sang cellphones. Amo to yung nagatabon sa kundi naka-conceal to ang mga naka-vacuum per kilo nga illegal drugs. Okay, purti yan no.
Anyways, subong sir, ano ang ila sini nga status na filean sila kaso today na? Ano nga case ini sir? Section? Yes, gawla ta subo nga makabalik ang nagpa-laboratory sa Iloilo sa druga. And after that, pagwa sang result, mag-file din kita sang kaso nga Section 5, which is na-include hindi lang selling sa Section 5, pero ang ato niya is transportation of illegal drugs, Okay. which is also Section 5 and Section 11, the position sa illegal drugs. Sa sina nga mga section sir, ano sir, no bail recommended man ina or ano nga sitwasyon? Yes sir, no bail na siya tungod pagid sa section nga na-violate niya and sa volume sang nakuha ta. I'm sorry gid sir, kaya pagintindi ko ka limited gid kitama regarding sina ang baligya amo ng no bail ti kahapon do ay man ti balighanay sir no do ka kuan lang to kagapon at tawag sila do ka plain view anong tawag sir? Ano lang to namon routine nga routine. Profiling kag paniling sang K9 dira sa mga cargos sa Bredco. So duha gid sila sir the same ang case nila sir. Yes. So kahit tungod nga para man sa ibalo sa diplomatiya, Section 5 hindi lang na siya naka ano lang sa pagbaligya o selling lang. So may transportation na siya, may iban pa na nga upod ang Section 5. Wow, salamat gid sila sir no. Anyway sir, ipalagas ko na lang kundi ang auto to ginabalibad gid nga hindi iya kundi ginpadala lang sa nakilala ya kuno to sa social media or online na identify na or anong himuon nyo sa auto subong sir. Paano makilala ang tagiya sini? Bali i-try ta pangitao ng ang ilang ginagamit nga rehistro sina and i-identify ta kasi suno man sa mga friends sa from media ako gani wala pa na pag letter F gali bakulod ang rehistro. So ato ni tanawon karon pwede pa ato mo ko sa opisina tanawon ko ni amo gining una kong obrahon kung sino ni nga na mislok namon kay tido tambahan ka sa ako agapon do wala ko na lang kasi ko hindi niyo pa gano'n ang salakyan pa itagkot. Sir, ang salakyan may rehistro nga dala? May ara sir. So meaning may name na kamo sir sa tagiya? Yes sir. Bakulod nun, pero address lang, hindi lang address sir, bakulod nun bakulod ang address niya. Yes sir. Ay, sige. Kabalo, pwede mo na ihambal sir or hindi pa? Subong sir, hindi sanay kay kantak pag kita sang further investigation. Intindihan ko gid sir. Si auto sir, accessories man ni sir sa case. Yes, kay dala sa sa transport sang illegal drugs. Ang tagiya sir, madalaman sa case, ang tagiya sa auto. Amo pa nang aton nga padalman kung pwede madala is ipalo up na lang as regular filing siguro kung pwede sa mapasulod sa kaso man. Ining tagiya sir daw simpleng tao mo lang or may otoridad or public servant ano sir? Hindi niyo ma-identify? Hindi man gid sa gid do ka low profile lang so amo lang nang aton nga anay matag na. Sige sir, sindihan ko gid sir. Ang duwa ni subong sir ara sa inyong custody. Yes sir. After sang filing sir, ina-transfer na siya sa SILDA gin mismo like mga sa BJMP gin mismo or dira na sa inyo lang? Safekeeping sa amon sir then hasta nga magkuhaan sang commitment order from court. Amo na pag-transfer sa BJMP. Sige. Sir Bambo, salamat sa time, salamat sa serbisyo, congratulations, mabuhay kita tanan. God bless. Thank you sir. Thank you. Yes sir. Morning.